Ginpatahong sa Mall of Plaza nangin atraksyon sa Pumuluyo. Inaugurasyon sini ginpatigayon sa bunga hapon. Yaring balita nga atong gintutukan. Natalupangdan sa mag-abyan nga Albert kag David ang dako nga pagbag-o sa Mall of Public Plaza. Ini matapos nga ginpaidalom sa rehabilitasyon ang lugar. Suno sa mag-abyan, halin sang una sa plaza ang ilang meeting place, halin sa paghulatana isang ilang classmates kag pagpractice sa school activities. Bangod mas matahom na ang lugar, sigurado din na ang mangintambayan sa mga kabataan kag lagawan sa mga turista. Like do ganami man kay isang pangigad do medyo gutok-gutok ang lugar. So subong ako kay man. Napag-improve sa aton nga plaza unlike sang last year. Kag duda mo nagawa nagbago fountain na ganaw. Sa tourist attraction nga dako mabuligid din. Silin, upod ang iya duha ka bata, nagpaliwaliwa man sa plaza. Nalingaw ang iya bata sa paghampang sa playground kag sang bago tukod nga fountain area. Pag ginot sa palingaw, sa lipid, di malagaw-lagaw ang mga bata. Di ka pakampang, sa namin ang hangin, kidapot din sa kahoy. Nagabanaag naman ang kasanag sang plaza sa tion sang kagabihon sa diin makitaan ang katahom sang St. Anne Parish Church. Subong nga hapon, ginhiwat sang Iloilo City Government ang inaugurasyon kag turnover sang Mall of Public Plaza. Nahibaluan nga padayon man ang rehabilitation program sa iban pa nga public plaza sa syudad sang Iloilo. Upod Cromel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.